Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Isibo na ang orasan sa inyong Amarilo Action Radio Philippine Standard Time, las 11:32. Sa liwat mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki katag palabati tabok sa kadagatan didto sa Isla Sangparay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Basbate. Sa kuto malabutan sa ato sini broadcast, liwat kabunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Sabado nga presentation, Petsa 27. Sa gihapon nagapabiling kita sa bulan sa Agosto sa tuig 2022. Oy! 5 tulog na lang. Nagatika-tika kag nagaluli na sa puwertahan si Jose Marichan. Dason bulan Bermans na. Kasan ulang no? Dogi na bad lang ang numero sa kalendaryo. Ang inyo para tuntunan balita, banat, bulig sa ugto, liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sila ka mga areas of assignment. Mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dinibabatian sa aton sini nga pagpangalagad. Mangin kabuylog pa nato ang bilog man nga puwersa sa aton sini nga mga correspondent. 1st, 2nd, kag 5th district. Sa pagdulong man sa pinakaulihi nga mga balita, follow up nga ilan na tipon karon nga adlaw sa pagpangalagad sang balita, banat, bulig sa ugto, Sabado nga presentation. Opdaman kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan na Aksyon, Rex Peregrino Cantong on special assignment. Aras na subong sa isa ka lugar dira sa may syudad sang Sagay, nagapatigayon sa sining programa man sa Aksyon Radio ang Balik Eskwela Program. Tuigan marining programa sang Aksyon Radio Bacolod bilang kabahin sa aton siringa serbisyo publiko. Nagapanagtag kita sang libre nga mga school supply sa pinakaimol kag pinakapigado nga lugar nga may madamo sang estudyante nga naga-eskwela. Wala labot kati Aksyon Radio naghatag man sang bulig sa pila ka mga eskwelahan, pribado man kag pampubliko sa ilaman nga mga kinanglanon sa sining Balik Eskwela face-to-face classes. Bisan paano mabalik taban ang wala untat nga suporta sa pumuluyo sa aton
sa Aksyon Radyo Bacolod in the name of public service. Ara subong dira ang news team sa isa ka lugar sa syudad sang Sagay, sa isa ka ginakabig ulo isla. Matabok kapaya sa islamong sakay sa pump boat. Sa papanguna sa atong station manager Aksyon Nona Magbanwa, upod kay production chief news director Rex Cantong. Ara pa nilang aton nga anchorman nga si Aksyon Art Ayupon sa Aksyon Hotline, kag anchorman man sa Aksyon Report After Edition Aksyon John Diaz. Pila ka mga staff kag admin personnel sa Aksyon Radyo Bacolod ara dira sa siyudad sang Sagay. Upod sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ara man si Aksyon Boy Duran, ang anchorman sang programa Kon Aga Balitang Bayan numero 1. Aksyon Dorel Cabato, ara man dira upod ang aton nga news team. Talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa hasta kita alauna imidya sa aton diri nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Uy, banaya-naya ang lakas sang panahon. Subong adlaw diri sa may syudad sa Bacolod. Daw masakit-sakit ang tagiti sang init. Pero base karon sa hapon, biraho naman kita sang ulan. Kay kon hapon, hindi malikawan, nagagalo mga kabukiran, managatuga sa pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Intertropical Convergence Zone ITCZ dala ang localized thunderstorm nga mo ang nagapaulan sa pila ka bahin sang Western Visayas, particularmente ilabi na gid diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano ang mga balita nga bantayan? Dugay-dugay report gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Ang balita bantayan update gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalo ni Aksyon Marlon Hinevea, mga LGU sa Negros Occidental may individual target sa pinaslakas campaign ni Presidente Bongbong Marcos. Bantayan naman ang balita gikan sa New Government Center. Dalo ni Aksyon Art Ayupon, Bacolod nun nga natalan na magabaton sang DSWD Educational Assistance subong adlaw naglabot sa 978. Puwerte ang pila na kinaw. Aga pa yung banwa, baya kabutlak ang adlaw. Iba niya kagahon para na sa may SM area ho. Ay, puwerte. Di karuluoy naman tong wala kabaton. Kaya wala sila yung napadalaan text message. Kag wala sila yung mapadalaan sang email. Di klaro hambas ang DSWD nga kung wala ka sang text o kung email, ayaw lang ari makadto kay priority nila ang gipadalaan text kag gipadalaan email para maklaim ang ining educational assistance. Update kag balita gikan sa Bacolod City Police Office, temporaryo dalo ni Aksyon Zel Minardo, Regional Director ginmanduan ang BCPO nga solbaron ang mga krimen nga nagaluntad sa syudad sang Bacolod. Ang Negros Occidental Provincial Police Office dalon man ni Aksyon Alvin Graba, Isabela PNP may person of interest na sa pagpatay sa kay Barangay Kapitan Danilo Datuil sang Barangay Kabkab, Banwa sang Isabela. Sa piya kabahin lalaki sa Banwa sa ibibigaro na nga naggaran amok. Posible magapakatubang sang kaso. Dalaman ang patrol balita ni Aksyon Alvin Graba. Pagpatay sa punong barangay naman Benjamin Habok sa Barangay Lalong, Banwa sa Calatrava. Isa ka bayolasyon sa tawhanon nga kinamatarong sulo sa tagdumarahan sang Philippine Army. Bantayan man ang mga balita gikan sa atong siring nga mga correspondent. Dalo ni Aksyon Nelson Pateño ang update gikan sa
area sa Calatrava, leader nga nagpatay sa kapitan sa barangay Lalong Calatrava, nakilala na. Balita gikan sa kay Action BJ Apasible, 3 ka mga persona sa Banwa sa Binalbagan arestado bangod sa illegal nga panahor. Panahor nito hindi kini maguntat man no. Maamo sa sandruga. Ang mga dulodulag ko sa mga balita nasyonal, DBM nagpain sang 453 bilyones pesos nga pundo para sa climate change adaptation. Gagmay nga mga negosyante sa pungsod, hatagan prioridad ni President Bongbong Marcos. Kabay pa. 70 pesos ka kilo sang kalamay unfair sa mga gamay nga balaligyaan suno sa pasa President. Kalitan sa Bagyo Floreta sa agrikultura naglabot na sa 1.13 bilyones pesos. Kag DSWD Central Office gingotok sang walk-ins naluyag makakuha sang educational assistance halin sa DSWD. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Base may time makita karon na tiguan ta mga malambot si Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sa La Carlota PNP agot man sa paglutang kahapon sang hapon sa isa ka empleyado sang La Carlota City Water District. May mga ginalantaw diri karon nga anggulo. Ginausoy ang aton kapulisan sa posible motibo sa pagpatay sa biktima. Motrisi magkabilog igo ya. Duha ka klase sa armas lutang gingamit base sa basiyong na recover sa crime scene sang La Carlota Police. Suno kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, 45 kag 9mm ang ginbanat kay Tortosa. Baloon ta na karon ang latest development update kag investigasyon sa aton sini kapulisan dira sa La Carlota City Police Office. Ang aton nga mga greetings sa aton sini nga Facebook Live is-tambay. Nagado na karon chimpo. Kagaligwa ang inyong nga mga greetings. Ayok ko lang sa inyo, palihog lang, like, kag, share, para everybody happy! Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Isip mo na wala sa iyo Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 11:44. Magabalik ang inyo sini palatutunan. Pagbalik naton mga aksyon balita gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
ang paglupot. Maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Pabalik diri sa ato kapag pangalagad, nakapabati kamo sa inyo patutunan balita banat bulig sa ugtos sa badong nga presentation. This time, i-check na ang mga report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Unahon ta report sa Patrol with Action Albin Graba, ini pagpatay kay punong barangay Binhamin Habok sa barangay Lalong Banwas ang Calatrava. Isa ka bayulasyon sa tawhanon nga kinamatarong suno sa palayag sang katapo sang Philippine Army. Yari ang pinaka-latest nga report update sa Patrol with Action Albin Graba. Action Albin, may maga, please come in. Aksyon Rex, aksyon Eric ginakondinar sang mga katapo sang 79th Infantry Battalion ining brutal nga pagpatay kahapon kay punong barangay Benjamin Habok matapos ginalegar patay sa mga katapo sang New People's Army sa barangay Lalong sa Banwasang Calatrava. Nawasunod diri kay 79th IB Commander JJ Lieutenant Colonel JJ Javines ang ginkonfirmar ni Action Eric nga grupo ni Arnel Pabillar alias Kajong Tapang o kun Arnel Tapang sang NPA Northern Negros Front amuni ang responsable sa pagpatay kay Kapitan Havok din dugang pagida diri ni Javines. Ikatatlo na gali ni Aksyon Eric nga ginapatay no tatlo ka sibilyan ang ginpatay sang NPA sinilang gid nga bulan kay duha ka sibilyan ang ginpatay natabo dito sa barangay Marcelo. Aksyon Eric sinilang gid nga bulan kag ang ikatatlong natabo kahapon na pagpatay naman kay Kapitan Havok. Okay. Nawagin pahayag mandiri Aksyon Eric nga ni Javines nga si Kapitan Habok biktima man sining extortion letter kung pang-extort bala sang NPA granting suno sa iya nag-untat ni ang mga pumuluyo dira sa area sa barangay Lalong kapin pagida si Kapitan nga wala gidya gahatag suporta sa NPA. That is why pagpati man sa mga katapos sa Philippine Army nga ini siya ang desisyonan nga patyon Action Eric. Although ang natabo to kahapon sa initial base sa initial nga pahayag allegedly nga nabatian man sa pumuruyo nga protector allegedly ining si barangay Kapitan Habok protector sang illegal nga droga. Amuni Action Eric ang una diri nga ginpahayag allegedly sa NPA pero ang on the part naman sa katapos sa Philippine Army wala nagasuporta si Kapitan Habok sa paghatag sang suporta sa mga katapo sang NPA. Ang rason ko ang patay si Kapitan kay wala ka suporta sa NPA. Kontrari, tuhay sa palayag sang mga NPA ito nga nagtiro kay Kapitan sang damlag panganasiling nga protector sa Kapitan sang droga dira sa iya nga area. Aksyon Eric amugid na Aksyon Eric ang iya siniga ginapahayag. In fact suno sa iya kaklaro ni ang tatlo na ka sibilyan ang ginpamatay lunsay biktima ni sila sang tawhanon nga kinamatarong kunti ang NPA kasi git tawhanon kinamatarong and this time kay mga sibilyan o kun inosente sibilyan isa diri punong barangay pa ang ila sining ginpatay Aksyon Eric. That is why suno diri kay Captain o kun Lieutenant Colonel JJ Javines ini klarong violasyon sa human rights Action Eric. That is why ang panawagan karon di JJ Javines number 1 sa mga pumuluyo dira sa Banwas ang Calatrava in kaso gidman kung may ara gidman illegal extortion activities ang mga katapo sang New People's Army and at the same time kung ara kag makit-an nila ang presensya sining grupo ni Kajong ni Kajong Pabillar. Suno siya kay actually pito lang man ni sila kabilog Action Eric.
nga ginatudlo responsable sa pagpamatay sa mga inosente nga sibilyan kung hindi makahatag sang ila sining extortion o kung sang ila sining extortion sang hindi makahatag sa extortion money balaction Eric. Amo ni ang ginahimo sang allegedly sang grupo ni Ka Jong. And that is why panawagan diri sang mga katapo sang 79th IB if in case kidman kung ara ang presensya hapos lang diya suno sa iya itudlo kag pabalon ang ila siningahanay kay ang kampanya sang 79th IB nga kakatustag sa mga barangay ginatudlo nila are lang ini sininga number ginahatag ang number ikaduha aksyon na Eric ikaduha diri nga ginahatag ang ila sininga Facebook page o kung pwede sila ka chat through messenger or pwede man sila makakaturekta sa mga otoridad para naman maplanuhan aksyon na Eric. Hindi magkahadlok suno sa iya kay nga kung ipadayon ang kahadlok nila diri ang pagpamatay sa NPA ti magadugang pagida tisway para temprano pa matapna ti mas maayo itudlo na lang adaan sa mga katapo sang militar. Ang reaksyon na Eric ang pahayag diri ni Lieutenant Colonel JJ Havines. Tuan natin to ang iya balay, no? Kasi kan iya pamilya, iya tawa, ang iya mga kabataan. So, basubok kiting nga incident sa Alvin kay sa tubong pangatlo na nisa, sa Calatrava pa lang. Na natabo nga mo nga pagpamatay sa mga NPA. I think that is a clear violation sa human rights. Oo, sakto gin na Alvin, no? Ang pagpatay sa mga inosente nga sibilyan, ilabi na gid ang aton nga mga public official nga wala kalaban-laban no, is a clear violation of human rights. So sa military nga perspective, ang ilan nga pagbumatay, klaro nga mensahe lang din nila ang mga lupon ang mga tao bala to create atmosphere of fear sa mga residente. And of course sa mga ginatagaan nila sa mga extortion letters nila kay si Kapitan, ginatagaan nila din extortion letter pero wala ba nagatag. Although example guro, mo man na guro ang ilang gusto may paabot sa iban pa. This would be the third time, sir, na tabo diya pa lang sa Banwa sa nga Calatrava, especially sa pagpabatay sining ginatawag na balang defense na civilian, sir. Oo. Sa tubong bulan, pangatlo na ni, no? Duwa sa ni Marcelo sa Tamaw kag sa sitio Banwa Minatay. Kagapon si Kapitan naman. Ang duwa to no ordinaryo lang, pero si Kapitan, siguro ginapakita nila nga ilang ginapamatay, hindi na ordinaryo tao, kaya din nila pumatay ng parehas ni Barangay Kapitan ba na? Sa pagpangusisa ang inyong siningahanay, especially sa 79th IB, ano ang grupo nagpatay diri kay Kapitan Habok, sir? Base sa doon ng mga revelation sa mga tao dito sa lugar, sa mga nakakita, na-identify man nila ato mga perpetrators, kaya positive man sila. Ang grupo, ginibala ni Arnel Familiar alias Jong, no? Si Jong, ang grupo ni Jong Tapang. Matatlo ning insidente, iya ni grupo ang nagpamatay sini, no? Base sa revelation sa aton nga mga witnesses, makakonclude kita si Arnel Tapang man ang nagpamatay sini mga tatlo ning mga persona. Asan Eric ang kabayan kita mga sang payag diri ni Lieutenant Colonel JJ Havines. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang graba una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Bigraba report gikan sa patrol ti iyan niya sang army pronouncement. Ginatudlo ang katapo sang New People's Army. Amo ang nagpatay kay Barangay Kapitan Binamin Habok
dira sa barangay Lalong Calatrava sa diindra man nga barangay kapitan ining napatay. Ti sila sa army sa papangusisa nila ya inisyal kung nga ang gipatay si barangay kapitan Binamin Habok, ang kapitan sa barangay Lalong Banawa sa Calatrava tungod nga wala nagahatag sa ginatawag nga extortion money o kung wala nagasuporta sa katapo sang New People's Army. Tuhay sa pariyag kagabi sa interview ni Aksyon Jan Diaz nga daw ginapasibangda niya si Kapitan Binamin Habok sa NPA nga nagahatag proteksyon sa illegal nga droga nga naga-operate dira sa sining nga area of responsibility. Ining pagkilala bala sa leader grupo sa NPA bala mapasaka ng kaso kontra sa mga grupo nga ini. Ibaloon na karon sa follow-up ni Aksyon del Sur Pateño aton corresponding gikan sa 1st District, specialmente sa Calatrava. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 12:02 na. Halin kay Aksyon Albing Graba, i-check ang report ni Aksyon Zel Minardo gikan sa Bacolod City Police Office. Karon nga adlaw nagbisita man ang aton sining Regional Director sang Police Regional Office 6 nga si Police Brigadier General Leo Francisco. Paginmanduan ang Bacolod City Police Office nga solusyonan, solbaron ang mga kaso krimen nga nagaluntad sa syudad sang Bacolod. Yari ang detalye. Kabagusan sa headline ni Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel, mayong ugto, please screen. Aksyon Eric, mayong ugto, kapagagana. Yes. Yes. Naka-stomach development na. Oo. Friend, wala ang gidugan na matapos Aksyon Eric. Ang ano? Ang bisit, Abi ko ang panyagaw, ang bisit gali Oo, ang bisit. Sige na, tinagkaon ako din nilagayagat. Ba, linaga ni Jumari, na kay ngagaw kikina. Oo. Tiyan miyari pa di bilin na, pwede ka di karon kapalo up report karon. Gano. Painit talaga karon ang sabaw kay Aksyon Jumari para nga masabawan ka naman liway, kato kamanlanan sa imo. Grabe naman na. Oo, doon ka na mala naman sa imo. Tapos pinipilit ang nilagaman, manhash ka ganyan. Naman na tirada. Kaya ti kung ginabalas ka, di kason nga ginabasa ka naman mo. Ay. Te, pero kung wala ka ginabalas, but sili kung ginamala ka. Basa kami ito na kadahapon. Sigaw lang. O natonta ka di karon mapanyaga. Oo, mga kadtola ko na karon. Sa kaap ka tapos na karon sa BCPO, rikta ka di karon sa babaw para makahigop ka naman sa minute din ka sabaw ni Jumario Oga, libot-libot, garap na. Dapat ko din gani. Sa di ka BCPO ka pa subong? Wala na, nakalinas na Eric. Ate, sige, halatonta ka di Oo. Sige. Kaya si Action James sabi, nag-off na mo. Nag-off na. Doon ka ba tingin na pamahal? Atla ka mo sa Elray. Ay, gali ka? Oga, tubangan kami na. Ate, karon si Sil Elray, naman karon tubangaw, mali karon sigurado ko. Gani. Okay na kami. Okay lang, James. Gano'n na kami mga ganun na ito. So, nagatang Kung ka kayo, hello na ba? Takda na naman siya. O sige na, nung pagbisita, dira ni Arde, anong resulta? Oo, si Action Eric, kagapon di sa Nopol, subong sa DCPO man. Naliwat ni Kintanong duman ni Acting Regional Director Leo Francisco ang mga kapulisan regarding din sa mandman ng CPP ako na sa Chief of PNP si Action Eric regarding sa police visibility sa diin na sinanglan ng mga kapulisan na magdala sa ilang mobile patrol unit sa gabi nagtatuloy sila sa mga strategic na mga areas kaya open gid ang linker kagabatot may na-assign din nga apat at katawo gid sa kada patrol Action Eric. Okay. Kagang ikaduha naman ang hindi magamit ng may posisyon o kung politiko agad ibaghin o kung magpa-promote ini ang mga kapulisan, no? Kung gusto nila magkabalhin dahil kung may mga concern sila maparapit sa admin o kung directors, kaya mayara man sila mga parameters regarding the Action Eric, no? Kagati hindi mga ulit naman kung diin-diin. Kung may kontra ang kapulisan, hindi pag-ipaagi sa text ng akong tahugon, dara ang isa katao, kinanglan ipaagi sa legal o kung in-check nga proseso, no? Kinanglan mantunan ini ang away sa kontra-droga Action Eric, no? Kay sunod rin kay Police Brigadier General Francisco,
kalabanan diri tanugon sa mga kaso ng Action Eric regarding sa illegal drugs kay kaka-dismiss bangod nga kulang ang mga evidences o kan mga elements ni nga ginapresentar sa korte, no? So no diri kay Sir Francisco gani hindi siya gusto nga damo-damo sini ang imong nga nadakpan nga pagka-orihin naman pag-file sa case, hindi lang sa gihapon, no? Ma-reject nga ma-dismiss sa gihapon. Okay lang kung nabiskan dutay ang na-file na kaso basta insakto kag kalidad na tanan ni sa tanan na pasaka o kung nabaton diri sa korte na mas okay na na-adjutay basta kalidad ang ilan sa mga obra Action Eric. So kagati tabaskugon man ang bada kag amo ini ang yagid nga ginando sa may Action Eric kay kinanglan Marisol Bas ang madali kay ang krimen Action Eric hindi din malikawan mo hindi man mapunggan sa kapulisan pero ang ginahinyo yan ang sining kinanglan Marisol Bas mayara crime solution nga mahatagan sa hustisya ini ang mga biktima Action Eric kag kinanglan gid i-apply ini ang crime prevention so wala sa crime solution Action Eric kung wala sa crime prevention kay kung matapna pa man lang no nga mayara crime prevention so hindi man kinanglan no sa nga solusyon adri sa mga krimen Action Eric so gapangayo ini sa 50% nga supposed capacity no para ini mangin mamag-an balang ang obras sa mga kapulisan kag very strict din siya acting RD Action Eric no when it comes sa katinloon sa mga headquarters sa mga mga police stations sa cities kag municipalities kinanglan correct parking kung buli pero sa salakyan tanan ng gatubang buli lang na tanan kung ulo man no ang mga tarpaulin hindi kag isabit sa mga gate no kontra gid ni mga straw may nakabitin nga mga mineral water nga pampabugat wala pa rin dito libon sa hangin pwede butangan nila sa mga frame hindi man ako magasto mo ang mga kawayan ng dasig lang na no kinanglan nagayipag at syaga kaga kinanglan niya i-perfect ang mga basics no kay kung ma-perfect mo mga basics insakto ni imo obra so mag-ana lang sa smooth na lang sini ang ilang obra kadti Action Eric no mga courtesy call man siya karon sa kay Mayor Aldo Benitez agad i-discuss man kung ano ang mga concerns no ang gusto diri i-address kag i-review nila ang crime incidents diri sa Bacolod agad tan-awon sini kung nagtaas o kag nagnubo kay kung nagtaas na ang mga arrested o kung mga na-arresto na ni Action Eric ari na ni kuno sa plato mo sutoy aman ang ilang meetingan sa ilang conference subong kung paano ini panubo ini ang mga crimes kung ano ang mga solutions diri Action Eric so prepara naman ang Bacolod City Police Office dire kay Sir Francisco sa nagahilapit ng Mextara Festival Action Eric. Action Eric, sa dugang pahayag kanang iya sining statement pamatian naton ang tingog ni Police Brigadier General Leo Francisco. We'll be meeting Mayor Aldo Benitez after this conference. RD, what is your directive regarding sa crimes dito? Yung crimes kasi nire-review namin yung kanyang trend. And yun yung pag-usapan namin dito sa command conference kung paano namin ito i-arrest kung ito tumataas. At kung ito naman ay arrested na, ibig sabihin nasa plato na siya, titingnan namin kung paano pa ito papababay. So yun yung mga direksyon ng ating command visit. Yes, RD, have you mentioned earlier na merong nahuling high-ranking official sa CCTV regarding po sa status po ng mga employee dito po sa Mayor Western na Visayas. Masasabi po ba natin na safe pa rin po? Safe naman ang Western Visayas. Yung CPD, may mga areas tayo na may cancel sila pero nagtutulong naman ang military at saka sa kapulisan sa pag-sugpo dito. Meron tayong NTF CELCAC. So, kasama yon sa mga proseso, sa mga strategy ng ating gobyerno at magkasama ang kapulisan at saka military kasama ng iba't ibang agency na tumutulong para talagang masugpo yung ating mga CPGs. Yes, regarding po sa napapalapit na So, they are starting already this security preparation. And ang feeling ko sa kanila, yung Negros at Bacolod City Police Office ay mag-coordinate yung sa iba't ibang agency and give the utmost preparation yung security package kasi ito ay major event. So, nagsisimula na sila
agency para makita kung ano pa yung kakulangan sa dating ginagawa. Yan, ngayon, yun ang umiikot ako talaga, tinitingnan ko for myself dahil naniniwala ako na kailangan maging maayos muna yung bahay namin para it's a basic necessity ng kapulisan na maging maayos yung mga police systems para makapagbigay kami ng maayos ng servisyo sa mamamayan ng Bacolod City. Pero so maraming concern. Tiyak maraming concern yan at yun yung aking bibigyan ng action. Actually, yes, at ito namin, naman si RD, wala si Eric, kay Tito Gina, no? Gina ang mga kapulisan bala, encourage good, no? Na mag-ubra sinisa nga inchakto, pagati gusto niya nga, hindi, no? Safe good ang mga tayo, yung sini-action Eric, no? Kaya karon mani, ma-courtesy call nila ni siya, kaya Mayor Aldi Benitez, kagati, subong kapatigayon, to sila sang, Okay, balikan ta sa action sila Minardo na utod. I understand daw nagpatigayon liwat sang command conference si Police Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga mga personal sang Bacolod City Police Office. Instricto si Francisco when it comes cleanliness, no? Kilalan ang gusto ya plastado gid bala? Action cell? yes, actually, Eric, no? Ano po tayo, parang concern din sang ni Eddie, mani ang libuton, paman ang mga kada police station, para mabalaan dire kung ano ang dapat i-address si ginapamangkot mo niyang regarding sa may mga standardized. So, wala kayo daw pinapalan din yung generic, no? Ang patindog, dito kami ng pinaka standardized na precision. Yes. So, no? Ang ginapatutod palang subong ito pasok palang maidiyakan man, no? Namo pala ang isot sa acting regional director on Eric. Sige. Actionary, balita gikan sa Bacolod City Police Office, ini si Action G. Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Salamat kay Action Cell Minardo reporting live gikan sa Bacolod City Police Office ang arrival kag ang gipatikayo nga press conference ni Police Brigadier General Leo Francisco sa atubangan sa ato nga pulisan sa syudad sa Bacolod. Ang isa lang din sa nami, ang ko kay Police Brigadier General Leo Francisco kay very accommodating siya sa media. I mean, bisa na pamangkot, may sabton niya mo. Waya bala pili kung ano pamangkot mo, sabton niya na kung masabat siya. Kag reiterate man ang kapulisan nga sa Nopo kag sa BCPO, ngayon nyo pakontrahon ang media, dapat ang media palanggaon nyo. Kung anong kinanganon sa media nga balita, ihatag nyo. Kung baga sa mga basketball, kailangan pulis kag media, may teamwork, which is correct man. Ang mga nag-reiterate ni Police Brigadier General Leo Francisco sa kapulisan niya, dapat kung ang media maghatag mga ayo balita, tagaan nyo. Kung ma-interview ka mo sa media, pa-interview ka mo. Hindi ka mo magpulo panago sa inyong opisina. Kung ginatawagan ka mo, sabat ka mo. Alam ng interview nato niya ang janitor sa BCPO kay kamoda ang dapat magsabat sa gusto hibaloon sa media para mapalabot man sa publiko May iba niya nga mga police station, mga hepe, nga nadlok niya magpa-interview sa media. Halos magngangas ang baba, bla. Alam na ko ng media na mag-interview sa deputy mo kay ikaw ang hepe da. Kaya standard operating procedure, giman niya subong, nga hindi makapa-interview dali-dali ang isa ka deputy o kung sino mga police without the clearance ang chief of police. Di ka mo nga chief of police, pa-interview man ka mo. Kaya kung nanuton ka mo doon, dahil yung mga panginit, balat sibuyas ka mo. Klaro sa ngambal ni Police Brigadier General Leo Francisco, kasi niya, palanggaon yung media. Tagaan yung informasyon ng media. Kung ang gusto sa media ng informasyon, pa-interview ka mo, hindi ka mo nga mangin balat sibuyas. Kakontragi ni Francisco ang mahigko nga lugar. Kontra ni Francisco ng mga kabit-kabit ng mga tarpulin. Isa ginabutangan pa mineral water para lang hindi mapalid ka hangin. Kontra igigli. Kilala niya gusto niya limpyo, hipid. Nan. Kaya kuya saludar ko ka nagkakasko kalo kay Police Brigadier General Leo
Francisco. Although nga wag man kami niya kamit personal, may pagkakita kita na sila ni Action Cell, pero reading between the lines statement bala ni Francisco, mainag mo nga, hindi saya alop sa media. Daw kwan siya daw makimidyaya si Police Brigadier General Leo Francisco, which is good. Muna iyang ginapangita tang regional director nga bisan ano oras matawagan mo, ano pamangkot mo masabat siya bla. Nan. Si Police Brigadier General Lindong Boto tole miguhay magamit mo galing isa may batasan siya nga daw kabudlay interviewon. Oo, may mga chief of police kaya, may mga city ka provincial director, kakabudlay interviewon. Ako mahanusan mga sa radyo dahil manila nga panginit. Wala ka tagam lang ati ginatawagan, may magasabat. Dapat kay opisyal ka mo, para ka mo kapangalaga sa gobyerno, mangin kwan ka mo, mangin accessible ka mo sa media, hindi ka mo magpulo panago. Sundan nyo bala ang estilo ni Police Brigadier General Leo Francisco, kay hamot niya sa media, makimidya, kundi nami lang. Kung may sala man ni si Francisco, tihanuton taman po kung may mga kayuhan siya nga ginahaparayag, kaginahatag sa pumuluyo. Dayawon taman di ba? Sige, Action Radio Philippines na time alas 2:18 na. Alin sa report ni Action Cell Minardo, check na report ni Action Marlon Hinovea, gikan sa Kapitolyo Provincial, ini mga LGUs mula sa Negros Occidental, may individual target sa Pinas Lakas campaign ni President BBM. Ang Pinas Lakas ka campaign ni BBM. Yari ang detalye sa headline ni Action Marlon Hinovea, gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, mayong ugto. Action Eric, may araw ang ginatag ang gobyerno provincial pagi sa Provincial Health Office ang inigratawag nga individual target sa mga banwa kag syudad. Agin pagi ni sinasaritag sa kanang city kag municipal health officer. Individual target para sa ginatawag nga Pinas Lakas. Ang Pinas Lakas amo isang kampanya sa idalom sang Marcos administration para nga labuton ang target nga booster shots sa mga tao diri sa pungsod sa Pilipinas. Kaya ang target sa Marcos administration nga by 100 confirmed 100 days nga pagpungko ni Presidente Marcos, dapat malapot ang target nga 23 milyones kada tao sa pungsod sa Pilipinas nga magkapa booster shots. Kung isipon natin July 1 nag-umpisa sa pagtungko si Presidente Marcos, ang first 100 days matupa na siya sa sobra 3 ka bulan kag isang semana. So gitagaan sa deadline ang mga local government units sa Bugos ng Pilipinas, lakip diri sa Maya Sudad sa Bacolod. Ang deadline ni October 8. Now, dapat malapot ang ginatag sila nga target. Pero ang DOH, ang Department of Health, may ara sang separado nga deadline nga ginatag sa mga LGUs nga mo ni ang September 30. Kay para nga hatagan sang mga isa ka semana ang mga LGU sa pagplastar sang report nila angon sa ilang siring accomplishment. Ang masubo-subo lang o galing diri sa Negros Occidental kay based sa datos ng Provincial Health Office, tumantalang kanupo no sang porsyento sa mga Negrosanon nga nagka-booster shots. Ara pa lamang sa 6.6% pa lang ang nakata-booster. So ang kinahanglan nga nabutong mga tao nga dapat boosteran sa COVID-19 vaccine 910,000 plus pa. Lapit pa sa milyon. Di nagka-problema sa mga provincial government sa pagpapaguna palang nga daan sa iban nga unvaccinated na gid. How much more sang booster shots na gid. So ginakapig din nga dako nga challenge sa Provincial Health Office, provincial government
Wayan kag sa Sipalay. Yari si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang angot sa sining Pinas Lakas ay sa mga sige talagay sila sa mga pagsinapol upod ang mga local health officers. Ni President BBM na first 100 days, no, nag-start na siya sa July 1. Gusto naton i-achieve ang Pinas Lakas, 90% sang atong senior citizen should be vaccinated by during that time, and 50% dapat sang target tang booster ma-achieve na. So amo na ang gina-target sang iyan ni President BBM for the first 100 days niya. So paglaom na rin sa provincial government nga sa pagtupang nga deadline na ginataw sa rin nga ginatuwag nga Pinas Lakas sa campaign, ngayon mayo man ang performance ang Negros Occidental. Kabay pa. Ang kakasulugikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hedumaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Salamat kita, Action Marlon Inevey, at mo na bilang ang aton gobyerno provincial sa idalom ni Governor Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nagatingwa nga mabakunahan ang halos tanan nga pumuluyo sa probinsya. Galing kay bayo may mga matig-agin sang bagol kag ulo, mga ritubada kag ritubado nga hasta subong may ara pag nga wala kaya ganay kagi pa bakuna mo. Mi isa ti iban na nakapabakuna, isa lang, ikadua, way na. May araban iban kompleto sa bakuna, first kag second dose, ang booster shots, way naman. Tiyanong nabi, muna silim lang gaugtas ng gobernador sa probinsya, si Governor Lacson, si Vice Governor Ferrer, sang hatag informasyon, to the extent nga aton nga mga BHW kung isa naga-house to house na gani, nagakadto na gani sa balay, sang wala pa bakunahan pero may ara gigyapon nga ritubada kag ritubado mga tig-abagol. Ano man na isang gobyerno provincial kung may mga tao yung may batasan nga mo naman nga ang pagbakuna yo para ni sa ilang ikayong lawas. Ang pagbabakuna yan, hindi na kasi nga patyon ka, kundi palawigon ang kabuhi mo. Ay may mga tao gidya nga sa lawayon gidya no kagwa ay pagyapon kapati sa ginatawag nga vaccination, minilyon na nagkalamatay, minilyon na nagkala-hospital, hindi pa mo magpatis na kami mga pagpati gyapon niya nga ma-injeksyonan kaya sang COVID-19 vaccine niya masumbi ka mo. Ay hoo mga tao ni bisan ano po kang explicar may ilag siya kagulingon nga pagpati kung ang kilala ko pa niya may sariling mundo. Ay gaugtas ko siling ni nanay ti si noble niya nugay ugtas. Tapos sa programa guro kaanto to batsoy ni Kagawad Peter Noble tus kabog ay mag-inom kape nga Bisaya. Anay iti si Nobleda sa SPBL ngayong hapon ta si Munay. Way ko gaugtas gakuan lang ko ga lecture. Namauya man taba. Action Radio Philippines Standard Time alas 12:25. Pagbalik naton report gikan sa New Government Center. Action at tayo po kag balik ang report ni Action Alvin gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Magabalik kita pagkatapos lang sa ato importante dugang nga mga pahibalo. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob
Apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghurago. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag president. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy
ang mga action reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik din sa tabalagat antes sa report na action Artay Hupon sa New Government Center. Kagbalik report na action Alvin Graba sa Nopo. Mayong ugto dira kag mayo nga pagmonitor sa kay Lodilin Aliling. Bao si Lodilin Aliling ga monitor gid. Sila ni Ronnie kag Arlene Senyora. Dara sa mansion ni Marininette Ilagison kag ni paring Art Ilagison. Bao perti. Salamat kit sa iyo dira kapag pamati kag pag-monitor kay ihada ka kay ihado ko dira mayong ugto lang First batch sa ato sa greetings kay Nanay Tessie Noble again sa speed dira mayong ugto lang. Ana Sinoro mayong hapon kay Baby Gregorio Yulo. Kay Rochelle Polhencio Susana dira sa barangay Pandanon DSB ga monitor gid. Bao si kumare ko Liling Nil sa kay Nil Owi Banda Katagi. Oy puerti. Ang akon nga ihada ga monitor gid no. Ihada kag ihado ko dira mga pulis nimo. Mga mag-asawa ni nga Katagi no dira sa Valladolid. Si ihada ko Ginil Uy Banda Katagi. Kakaihado ko da ha. Dako ng inyong anak no. Ang apo ni Parilito kag ni Marililing. Uy Banda ay puerte. Mayong ugto dira sa inyo Jenny o Cesar bayong hapon. Kay Alex sa Montesada. Kay Kuya Carl Macuring Jr. Sang Police Station number 10 dira mayong ugto dira sa inyo. Mga kapulisan sa Station number 10 led by Police Major Richard Pajarito Pamilya Salgado sa La Castellana ginatamyo kamo ni Richie Salgado. Inday Blasada ara man Baumigo ko sa kay OTTG Maymar Fernandez Estrella dira sa Cadiz ga monitor gid. Kay Joe Art Mandagit Tones. Kay Richard Di Labanda sa La Carlota, ara man sawa. Si Nelson Selviderio Mangilan Jr., ara man. Sa kay Ginny Solgon and family, kay classmate ko Romel Pagsubiron, mayong ugto sa inyo. Kanami sang background ni Action Eric Cotillion, sang Hari kag Reyna Kanami. Ay, siling ni Ana Sinuro. Jenny Osiser kay Melvin Piñapil, kay Marisa Arcala Francisco, Rhea May Ladjo, Rodolfo Sagayno, para sila sa Gonzaga ga monitor gid. Danny Shooting, happy first birthday kay Yana Shooting, more birthday to come, God bless. Alin na kay Danny Shooting. Alin Flores, musta ka da? Sa Busiti, Lagrangha, may Busiti, Lagrangha, La Carlota, si Veli Albay, si Karen Miraflor, Araman si Inday Rona Rihida Trava, Tatay Teddy kay Ihado Ayan J. Travada, kay Toto Asis, baga monitor gis Toto Asis, sa Pangasinan, kay Mitchell Cordero, sa Estefanayara man si Ray Flores, Ray Flores, Varayoga. Paring Awin Torres Alonsagay sa Hinubaan, wag kita da Pretuna, o Blue Marlin wag kita sa Hinubaan, pare Awin Torres Alonsagay. Musta da si Marie Marites, doon nagagamay na gid sa no? Ay, werte do mahuya man taba. Angela Gayondato Castillo, kay Fernando Bongbong Narciso, Bangga Totong 1 Barangay Pilisan, Iglesikwan, si Angeli Gayondato Castillo, ari di opod baan, opod sa Sinubaan arada.
Kasi magpuli si Marites bala pare awin. Pati lawa mo sa kinabudlaya mo sinubaan bing mo da bala mga tuna da. Nga unod da mga blue marlin mo da bala. Pada nga mga klase isda ko damo da isda sa kwan mo sa inubaan mo. Ang iya ka Japan bala nga kwan nga dulong ka ang barko do nag-operate sa subong da no. Tahom na ta kuno mo. Nobi magapan da ga monitor sa Pandanon DSB. Ate Yakim Iriman, Araman, Iban karo naman. Mahina ang kalaban. Ari sa action art tayo po no. Report gikan sa New Government Center. Bacolod non nga talana magabaton sa DSWD Educational Assistance subong adlaw naglabot sa 978. Ba lapit sa klibo ba? Ari sa action art tayo po. Line number 3 sa report. Action art mayong ugto please kamin. Mayngon to Action Eric, mga 978 ka mabakulod noon ang natalana nga magabaton sang educational assistance sa payout sang DSWD subong nga adlaw. Suno kay Bacolod City DSSD Head Pasita Tero. Ini nga numero sa mga benepisyaryo ang ginalakipan sa mga individual nga nakabaton sang QR code confirmation sang DSWD kag mga nagpila tinaliktan nga si Mana apang wala na maakomodar. Dugang penitero personnel mismo sang DSWD Action Eric ang mangin in charge sa payout samtang logistics naman kag pagpasiguro sa matawhay nga proseso ang papel sang ila talatapan. Panugyan pa ni Tero Action Eric sa mga aplikante nga wala pa nakabaton sang konfirmasyon gikan sa DSWD nga kung mahimo likawan na lamang ang pagpadulong sa venue sa payout bangod ini sila ang hindi man sa gihapon maakomodar. DSWD ginaya payout kag assessment and everything no ang processing. Amo lang gid is to see to it nga intact ang mga tao blang mapalinya namon masunod sa pun anong flow no kag ang mga kinanglanon nga mga procedure para hindi ta mag-chaotic trust anto sang last to anay no. Ang estimate natin is 978 bali ang naka QR 760 nakalista diri nga nagpa-QR nagparehistro bla in advance. Okay. 760 tapos may 220 kita nga wala ma-serve sang Sabado pero may mga numbers sila. So amo pagid nang i-serve naton dugang. Kung wala ka mo na-confirm bisa nakaparehistro ka mo kung wala ka mo na-confirm for this Saturday meaning sa mga masunod pa ka mo nga mga Saturdays. But ang for this Saturday may ara na kita yung identified or target naton nga ara na nakalista na sa DSWD. So sa mga walk-in hindi man kita mag-ano sa inyo, mag-entertain sa inyo. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall boylong ginadulong sa inyo sa kaalwan sang live extension. Radyo Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Action Radyo po na update gikan sa New Government Center. Action Radio Philippines Standard Time alas 12:50 na. Balikan ta report ni Action Albing Graba this time sa Negros Occidental Provincial Police Office. Iniya angot sa Isabela PNP may person of interest na sa pagpatay kay Barangay Kapitan Kabkab, punong Barangay Danilo Datuil. Kadumdum ka to sa lalaki nga nagran amok kag nagwild to sa banwa sa Ibi Magalona. Posible magapangatubang ni kaso kito pailang sa kaso ka pulis naton. Ari ang pila ka mga latest update. Report ni Action Albin Graba. Balik sa patrol sa Nopo. Action Albin, please come back. Action Eric, may persons of interest na ang mga kapulisan sa Isabela Municipal Police Station sa posible suspect sa pagpatay tinalikdan nga Miyerkules kaya punong Barangay Danilo Dautil nga gindutang sa Barangay Road, Barangay Kapkap sa Banwasa nga Isabela. Nawasro diri kaya Police Captain
responsable nga nagpatay diri kay punong barangay Dautil. No, sa karon hindi pa exactly mahingadlan ni Partidas ang ngalan sining mga suspect because number one, wala pa napasaka ang kaso. Ikaduha diri action na Eric, ginahaya pa man ang bangkay sini ni Dautil o Dautil rather sa isa ka lugar dira sa banwasang Isabela, and para naman sa concern naman kaga security sa pamilya gapangabaygid ang iya sini nga pamilya sa karon nga hindi pa sila exactly makahambal kagay plano sini aksyon na Eric i-presentar ni Police Captain Partidas ining mga persona kaga pangalan sini aksyon na Eric, and just so happens sa iya kapabalibad pa ang pamilya bangod ara pa sa kasubo but maybe after sang lubong diri na aksyon na Eric i-presentar liwat no ni Police Captain Partidas ang ining pangalan sa mga suspect aksyon na Eric. Ari ang pahayag diri ni Police Captain Joseph Partidas. May development makita sa flow sa aton nga pagpangusisa. Pero ang mga family is gayuman for security reasons hindi na halay pag-devotion. So, but then we have personal interest na gamay na lang kining gusto ko nga pagpangusisa para at least ang family man ano ka man kung mahitso na is mapasaka na ang reklamo patok sa mga persona. Yes, magambal kita mga persona, sir. Most probably may pila, sir, ka-suspect. Sobra sa duwa, sir. Kaya kung may ara na kita persons of interest, ano ang nagapanguna nga motibo sa pagpatay diri kay Kapitan Dautil, sir? Nakita namon na, sir, ikuhaon ni kami kabuhi. Amo ganay sa ramon nga motibo nga nakita. Actually, yes, but as to the angles of the said motive, isa na sa amo kapag na, sir, at least ang ay kung istorya na siya sarong ang pamilya, although may ara na kaya motibo kita sa amon ng investigasyon, but then wala pagitamon kumpleto gid na may istorya ang pamilya para at least ma-connect din namon kag makuhaan pag sila namon sang dugang nga impormasyon to prove na ang motibo nga nagwa sa mo pag-imbestigar sa patuod. Pero considering sir ang family is nag-ayo o tungod sa kasubo pagkalisod subong sa pamilya nila, hindi pa kami ka-initiative sa istorya liwat itong tingog sila. Actually siya nung katakto na kami magpalit-palit sila, but then kayo ginanggit sila anay siya. So we respect amo ng nila nga ginahangyo anay sa amon. So Eric, ang kabahin sa nga payag diri ni Police Captain Joseph Partidas. Sa dugang paginaton nga balita sa banwa naman sa nga EB Magalona, kalmado na sa aksyon na Eric. Kalmado samtang nagapabilin sa custodial facility sa EB Magalona PNP ining si Reggie Demesio, 28 anyos, kaga residente sa barangay San Dionisio sa banwa sa EB Magalona. Ni matapos kandag ranamok alas 2 pasado kahapon sa barangay Poblasyon sa diin bitbit ni Demesio ang kutsilyo nag-iskandalo kag nagsinggitan sa tanan nga mga nagalabay dira sa area sa Poblasyon aksyon na Eric. Sunod diri kay Police Captain Eric Doronila sang ginresponderan sang mga kapulisan ang inig nga nagran amok nga si Demesio asos kay nagwaldas di pagit aksyon na Eric kag gahangkat o kung ginangkat ining mga kapulisan nga bunon niya kaugalingon niya kung mapalapit ang pulis. And rason diri aksyon na Eric mahilang kay nalita bala sang pumuluyo kag diri na subjug gidayon ining si ining nagran amok aksyon na Eric nga si Demesio kag diri gilayon nga nabuligan sang pulis kag pumuluyo kag nakuha gining kutsilyo aksyon na Eric kag isa diri kay sunod diri kay Captain Doronila mayo lang aksyon na Eric nga wala gidya no sang nahalitan nga mga pumuluyo especially ining nagranamok why gid man siling biyang nakaangkon sang pilas gid sa iya sining lawas pagluwas ng mga pakiras pala kay kunti gigil subjo siya kahapon aksyon na Eric and pero subong iya kalmado now sa pagpangusisa
Pasisa diri ni Captain Doronila nahibaluan aksyon na Eric nga ang isa sa mga rason nga nagranamok ni kay ginbayaan sang iya asawa. Biktima sa kung ano ni partikipigugma. Isa pa na amo na aksyon na Eric. That is why nga nag-inom pila ka adlaw malimpas ang Lunes galing inom sini wala tinulugan. Ang malain pagidya kay may initial information kag base sa pahayag sini ni sang suspect o kundi ni Dimensyo aksyon na Eric upod siya sa barkada ya nagsuyop. Higop gali. Naghigop kunti pagtikulo ya. Pagtik ato na nagran amo pero sa piyak sini aksyon na Eric duha kaso ang pag ato bangon sini kay desidido ang mga kapulisan sa idalom sa ibibagalaw na PNP nga pasakaan ini sang kaso alarm and scandal subong man sang paghupot sang armas patalom. Ari ang pahayag diri ni Police Captain Eric Doronila. Yung mga grupo nito sa Kunong Hopod, ako din siya, may mga nag-inom sila, ay ginapagkatuan sila ng mga lugar. Siguro sir, base posible, may kaangtanan sila dyan na bisyo man siguro, ang base ang magitong operation niya hapon. Epekto na sa mga nainom niya before and of course na dugangan pang problema bangod nagbulagay sila nga mag-asawa. Yes sir, as per initial info, nagamit doon sila. Nagamit? Nanong butsing gano'n sir? Ang illegal sir na illegal niya. Nga droga? Yes sir, ako din siya sir. Ang sapat naman sir sa kapulisan, i-file na ito ng alam sa skandal ang pagpamahal. Ito ang violation sa municipal ordinance. Subjuta ang ining nagran amok in peaceful manner. Sir, bilib ko sa aton mga kapulisan because they themselves knew what they are doing, sir. Yes sir, actually sir, ang itong armas ng aton kapulisan, gamiton ka na siya sa sakto na sitwasyon. Hindi po mo nga may, sa to, nga may patalumang tao, mag-commensurate ang threat gina-possess ang amutong subject natin sa armas na issue ng gobyerno para sa kapulisan. So, kung kaya man lang namon masabdyo ang subject, wala ginagamit ang armas, mas nila natin yan. Kaya yung subject, dali ako ang pagsanudo ko to sa isa ko nga tao din. Tungkol sa ka-alert niya, ang nakita niya ng talikod niya ang subject, dito niya gindagan, dyan nag-grab niya ang kamoto nga gagit-git ang silyo. Masalamat na kami sa bulig sa mga tao to sa palibot pag-sabdo natin sa subject natin. Nalikawan natin na mga posible pa sir, posible pa rin yung matabo. So na Eric ang kabayan lamang sa pahayag diri ni Police Captain Eric Doronila. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Daghang salamat kina Aksyon Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa ikonbat sa aton greetings, amat-amat. Unta lang ni Roby Argenti de la Luna. Nagatamyogid kay Pato kag Roby de la Luna sa Barangay 30. Sa Silin Homes, ara man si Madam Bergie Olpindawa. Rizal de Alunan, gamonitor man sa BBB. Salamat gid Rizal de Alunan. Diding Ahlumihamiento, Mayong Ugto, Elvera Hilugo, Roby Martinez, musta ka mo da? Monitor da sa barangay Mailomo. Good noon, 21 Purok, President Barangay Mailom, Leopoldo Tanaman, Jan Puntal. Salamat gidaling kay Jemmy Senior, Latido ang Panamyaw. Kay Toto Joshua Beya, gamonitor man sa ato. Elizabeth Gamala, Mayong Ugto, Manjo Arnejo, Christine Miñez Villalubos, Dino Alik, Namieng Toledo. Para sa Barangay Panokoy, gamonitor man sa aton si Namieng Toledo from Barangay Panokoy, Bacolod City. Salamat gid. Talisay ara si Leia Younger Esquivel, si Mike Jan Samoldi Seva, ara sa Moises Padilyawa, Joby Monares, Felix Magtulis Villatura, Vincent Herbulario.
Ay ugto dira si mo, sir. Si Sis Raimundo, ara man sa Bago City o Galantaw sa Facebook Live ta. Felix Magtulis Bilatura, ara gali sa Cebu. Kay Migo ta Ronnie Gordon and family, mayo ugto dira. Kay Colonel Salvador Esparagosa, retired police Edgar Ignacio Esparagosa. Welcome home my brother Edgar Esparagosa. Marilo Trabilla Katinoy, Mary Joy Victorino Flores Makawili, Juani Mel, musta ka ta Juani Mel, Alex Montesa, Mrs. Pablito Benedicto and family sa Barangay Minasipalay, Araman, Joe Silin, Pelton Lipora, ara sa Pasay City, Siko Salmar Aramano, sa Biao Binalbagan, Juan Roberto Nanit Delioso Sr., Araman sa Saudi, Damam, Saudi Arabia, gamonitor sa Tonwa. Ronnie Kagalawan, kamusta ka da? Si Jory ni Pomoseno, Araman, sila ni Cherry de la Torre, Veronica Santillan Manukan, gamonitor man Mario Olvido Aquisa, dira sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Kaliling Kawayan, kami ako pamilya ko dira sa Bacolod, Hidlayan, always kinapamateling kay Alin Lowe Himotia. Idi Lawos kay Nanay Sabelda, tamyaw lang ni Idi Lawos. Kay Sir Bobby Muñoz Dras Talisay, congratulations sa imo. Puro kay Sano Alis, hara si Evelyn Sinaon, kag Teresita Quinto. Ayos! Ariman ang balos ka report sa ato sininga mga correspondent, gika naman sa 1st District. Unahon ta report ni aksyon, Nelson Pateño, sa balita nga leader sa nagpatay sa kapitan sa barangay Lalong, Calatrava na kilala na posible kaso ginangatubangon niya. Aksyon Nelson Pateño, line number 2, mayong hapon, Piscreen. Aksyon Eric, ang pagkapatay sa kay barangay Captain Benjamin Habok, kapitan sa barangay Lalong Banwa sang Calatrava, nagadala sang mensahe nga dapat mahadlok ang mga pumuluyo sa mga rebelde nga grupo. Ini ang pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habines sa Battalion Commander sang 79th IB nga nakabase naman sa siyudad sang Sagay nga nagkadto mismo sa crime scene kung sa diin ginpatay ang kapitan. Dugang pa ni Habines nga positibo nga ginkilala sang mga pamilya ang leader sang armado nga grupo base naman sa ginpakita nga mga litrato sang kapulisan kag militar sa asawa ni kapitan kag bayaw sini nga si Danilo Manayon nga isa man sa gintayaan sang armado nga nagpakilala katapos ang New People's Army. Ang leader sa mga armado ang ginkilala sa kay Arnel alias Jung Tapang, residente sang Tubuso. Suno pa sa kay Habines may reward money ang ulo ni Tapang nga 100,000 pesos kag posible magasaka pa ini tungod sa panibag-o nga insidente. Kaupod ni Tapang ang 7 kag iban pa nga mga armado sang ilagin patay si kapitan. Si Captain Habok ang ginapatay sang mga armado kahapon sang aga alas 5:30 kag may igo sang bala sa ulo kag lawas ini. Base sa panaysayon sang asawa Action Eric nga si Jimena Habok, nakalumpat pahalin sa bintana si kapitan kag nakadalagan may 5 ka metro gikan sa ila sini nga puluyan kag intero makapila ka bises nga gintunaan naman sa iya sini nga kamatayon. Nakuha man sa mga rebelde ang wallet, handheld radio, 3 ka cellphone kag 20,000 pesos nga honorarium kag travel allowance ni kapitan. Yaring dugang nga pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habines sa interview sa Action Radio. Witnesses din, no? Mga kahambal kita nga ang grupo parehas gid, no? Si Tapang mangyapon. Si Arnel Sabellar alias Tapang, mga taga Bisinsina, Bandila pala, no? 5-5, Diwamon, amo na siya. So, na-identify man siya nga siya gid kaliban pangingan ng grupo. Ang ibang mga grupo ang pinalaman natin, pero si Tapang kasi ang aton nga ginapasinjong, no? Ang atong ginapangita, siya ginabang rebel leader natin. So sa subong, kaya kita 100,000 na reward para sa iya.
Muto aksyon na Eric ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habines sa interview sa Aksyon na Radio. Report gikan sa Banwasang Calatrava. Aksyon Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kin Aksyon Sir Pateño gikan sa 1st District sa Luantang 5th District. Si Aksyon Roger aragli sa news team ta sa Kuano sa area sang Mulo Cabok. Aragli si Aksyon Roger Gutim nakaupod sa news team ta sa Mulo Cabok Integrated School, Barangay Mulo Cabok, Sagay City. Dito kami na nagtag school supply para patigayon sang gamay nga medical mission na. Mulo Cabok li isla ni masakay ka pa sa pampot. Ay pwerte. Why the bagis? Si Inday Marjorie Voluntate, ang amon nga mapisan lang nga barangay treasurer, gamonitor maglisato no. Dali lang kay check on ang report action BJ posible oh. 3 ka persona sa Banwa sa Binalbagan arestado bangod sa illegal nga panahor. Panahor pa more. Aris Action BJ posible sa report line number 1. Action J please come in. Aksyon na Eric arestado ang 3 ka mga persona bangod sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kung ining ginadumilian nga sugal tinarikdan nga adlaw Agosto 26 per 2022 takta na 5 sang hapon sa may bahin sang Villa Santa Maria Subdivision Phase 1 Barangay Santo Rosario sa Banwasang Binalbagan. Ginkilala ang mga nagkaradakpan Sanday Dan Amador, 52 anyos, kasado, residente sang Barangay Inclaro. Ronnie Moreno, 50 anyos, soltero, residente sang Barangay Santo Rosario, kag Ronilo Calas, 57 anyos, kasado, kag residente naman sang Barangay Bagroy sa nasambit nga Banwa. Pinagi sa gindingob nga puwersa sang Binalbagan PNP sa pamuno ni Police Executive Master Sergeant Loreto Pirono, kaupod ang mga intel operative ginpatigayon ang operasyon na nagresulta sa pagkadakop sa nasambit nga mga persona sa diin aktuhan pa sang mga operative ang mga ini kagahampang sang ginadumilian nga sugal o kon ining tong its na recover sang mga otoridad gikan sa kontrol sang 3 ka mga persona ang isa ka seltang baraha kag kwarta nga nagadangat sa 160 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Sa karon nakahunong ang mga ini sa kustodiya sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Panahor pa more Kay sige ho nakapulis ka panakop sa inyo. Tuduhin nyo da panahor. Oh. Wagi kadudlaan ng mga tao Happy 4th birthday sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Kapamati sila always. Happy 4th birthday kay Ayan Bert Flores. Ayan Bert Flores, happy 4th birthday sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Halin na kay Jim Bert, kag Jim. Halin man kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. Sa Barangay Maogra, tamyaw dira si Edgar Morales, Tina Morales, kay Kalig, Madison Morales, kag Kasi Mierna Morales. Alin kay Milagros Morales ng Panamyaw. Fatima Sales, musta ka da? Sa amin si Spadilera man si Terz Vergara Sancho. Donald Cabasag, kamusta ka da? Teresita Quinto sa Lagaranghala Carlota, taga-monitor man ho. Salamat gidra sa inyo nga pag-monitor. Sherwin Hugosa, kapamati, gid si kuno si Morina Esconde, sa rasya sa Barangay Sibukawan, Banwasang Isabela. Pagbalik sa inyo para tuntunan, oy by the way, kadumdum ko mo to sang kaso to bala. Itong kaso bala sang aksidente kagabi. Ang latest tong development ay kaluluoy. Napatay gito ang mag-amay. Kagabi ang amay napatay. Mga ginabulong sa ospital. Kundi napatay itong dispat ang bayaw. Ito natabo bala sa may circumferential road bala.
sa sakop sang barangay Bata. Sus na kuan gito ubos gito sila tanan kalamatay. Ito maguna-una no. No abi kay ang kuan ang tricycle ko pila nagliko dayon mo. May gasunod sila nga kuan tracking at binungguan. Ti patay gito ang kuan ang una tong napatay si Reynald Porras. Itong una nga napatay. Kagabi ginabulong sa Provincial Hospital si Marciano Mahilom, patay man. Kaya na sang aga ang bata yang nga 17 years old. Las 8 kaya sa aga na patay man. Sus, ubos sila tana patay kagabi. Itong gasalakay sa tricycle. Luluoy man ati palamungol gini sang tag-iya ka tracking kag driver nga magmutatlo kita patay gabi. Halong ka mo kung gabi kung magdala ka mo motor nga tricycle kung masaling kasi ninyo sa nagdalan napad dara pa mo ka kadisgrasya. Mabalik ang inyo sini para tuntunan dugangan ta ang ato mga balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo balik ang... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyar na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga action reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Action! Action Radio! Pabalik diri sa ato babalakan sa balita banat bulig sa ugto Sabado nga presentation. May ugto dira kay Ters Vergara Sancho, kay Sherwin Hugos. Tamyaw lang si Morina Escondi sa Rasya sa barangay Sibokawan, Banwa sa Isabela. May ugto man kay Nanay Gloria Montialto, alin kay Sofia Montialto. Mary Joy Victorino Flores Makawili, ginatamyoy lang si Mama Mary kag Papa Robert Flores sa barangay Carolan, Cabangcalan City. Jocelyn Songkomidja sa barangay Jess. Ma'am Biolok, mayong hapon dira sa imo. Kay Boots pa, dira sa may barangay Tabaw Baybay sa Enrique, Gamonitor man. Now katuan diri kadali ining kaso bala ni Jamie Tortosa ni bla. Ato blagin tiro kahapon sa La Carlota. Nga patay gid oy 36 bilog igo ya ang gingamit, duha ka armas lotang 45 kag kalibre 45. Ari sa linya naton si Police Colonel Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sang La Carlota Police sa pinaka-latest nga update sa sining kaso. Colonel, maki-update lang kung ano ang pinaka-latest developments sang kaso sining shooting nga nagluntad kahapon sa hapon dira sa area mo. Yes, actually subong continue kag ongoing pa nga aton subong nga pag-conduct sa investigation regarding sa aton nga shooting incident nga tabo kahapon mga alauna 20 kagapon sa gapon. So banang ang gulo ginatingwagid naton nga makuha kung ano ang motibo, kung sino ang responsible sa pagpatay sa mga atong biktima kahapon dito sa Barangay 1. Pagkanan nga mga kayadlaw siya, I believe nga damo hindi siya nakakita kag subong sige pa amon nga pagpawangita sa mga witnesses naton kag gina-retrieve naton mga CCTV nga pwede makuha naton sa impormasyon para lang ma-guide kita kung sino ini mga responsible sa paghimo sa pagpatay sa isa atong biktima gapon. Ano ang background sa isang biktima sa inyong information nga nabaton na Colonel? Ang background sa atong biktima ini siya isa ka drug surrender naton diri sa siyudad sa La Carlota. Kag tuliara sa pamasawas list nato isa man sa mga baligya man sa tuloy sang illegal droga diri sa aton. But pag sa punto nga motibo why pinatay ni siya mo pasuna padalaan pa dulman naton sa diri sa aton sa investigation naton. Kay gina-check pa naton ang actually kung may previously may kaaway siya, may nakainitan siya o ano pagit ang status ng mga buhay niya kay gobra niya sa Water District. At the same time kung ano pagit ang is either may kaangtanan ini pagtiro siya sa previous nga natabo mga shootings diri sa aton. Kay napitanan ng area nila nga kundi natabuan unang shooting incident, more or less mga 300 meters away lang sa area nga gintiro siya. Pero mo sir, ang biktima tani may kaso nga involved sa shooting man. Negative sir, bali ang atong biktima kahapon, ang record rin sa aton is drugs rin siya sa barangay 2. The same time, ara siya actually sa atong mga washlist sa droga, pero ang iyang ang
hagdanan sa pagbaligya kahapon o nagligat nga mga inadlaw na ano na siya nato no na upgrade na siya no sa tungkol sa mga information nga nabato naton halin sa mga informant naton kapag monitor sa ating mga batak kaga iba pa mga operatives naton sa pagbaligya sa droga medyo pangimay sa gamay no again try mo na siya. So it could be possible nga may angot iniayhan sa iya sining kang tanan sa droga, Colonel? May posibilidad, sir. Considering ini siya actually, hindi nga itong biktima is ginakuha man na isang information sa aton nga mga kapulisan, no? With regards sa mga dinakpa natin previously, ng mga drug personality diri sa aton sa sila sa La Carlota. So, isa plus mga gulong nga amon tagaan no pag natutukan is either nga ini siya ang mga suspect natin is may kangtanan din sa pag-buligya sa illegal na droga diri sa aton. Tapos ato man ay ginaangot yapon no kumbaga ginasabya man naton kung iniblang atong mga suspect o ang biktima naton is may relation sa previous na shooting incident or either ang mga suspect disin sa mga tao sa pagpanglutaman diri sa aton. So hindi malipod ko sir nga medyo may gali nga suspitso man nga base involvement sa shooting incident ang ining napatay ni sir. May posibilidad na sir or either mga sindikato mambalasang sang illegal na droga nga siguro way takabalo sang pangtana no way gitero siya is either man nga kasi previously nagamit pa natin ining asset ining napatay base isa plus ang gulo black nga may nabalaan man sa drug trade sa aton kaga ginkuan mas mga sindikato yung abot Manila. Yung painitan abi nila sir daw muna. Doon mo lang atong nga sa nila pagtalang mga gulo sir no. Pero nevertheless ang tanan nga mga effort ginahimo naton para lang matagang station nga mga biktima. And it could be possible ka base ilan siya na man transaksyon sa droga, Colonel. May posibilidad na sir no kay so no, sa record natin dire niyara na record natin nga biktima at the same time nasa sa watchlist kaga surrender naton. So tanan nga ang gulo natin sa diyan no. Ay para makuha natin ang motibo kung may mga nakakita tani nga magpangisog nga maghatag sa impormasyon sa aton kung sino ining mga suspisado naton pinapasalamatan na sa dako para masulba naton ang kaso nga pagpatay sa atong biktima. Sir pilang igo sang biktima sir kag anong armas gigamit sir? Tanda mo sir actually 13 gun siya po ang nasuspend sa aton nga biktima no sa Yalawas then may 9mm kag may 45 caliber pistol ang nagamit sa pagtiro siya. So ang nagtiro sir posible hindi lang isa ka persona. So no, sir sa mga info na bato naton is 3 main factor kaga fully armed ini sila with short firearms ang nagano siya nagtiro siya at the same time gamit ining ilang getaway vehicle nga salakyan nga Innova. Okay. So all the possibles nga mga anggulo nga pwede nyo ma-apply ginatingwaan nyo man dira kag sa subong sir sige pang iyong investigasyon diri. Yes sir, actually sige ni sir okay may marching order na nga ng regional director pati sa mga bagay may result ini nga problema kag ma-identify kag ma-file ang kaso at mga suspetsado no sa pagpatay sa atong biktima kahapon. At the same time makosing sa mga bulig sa ibang mga tao ato dito na kabuan kung tani may kaisog sila nga magkakag-informasyon sa aton para masolbar ko yung problema nga nagkakatabo sa asla sa La Carlota. Anong kastada na siya sa pagtiro gani siya sir? According sa atong investigador manugsakay sa iyang motor no. Then sa delay may nagwa nga 3 ka tao sa kaslakyan nga nakapark na nga daan. Then gintiro din ini atong biktima. So ang salakyan sir I heard Innova sir no? Yes sir, Innova atong getaway sang atong mga suspetsado. Sige. Sir magluwas sa witness may appeal ka sa pamilya sir sang napatay? Yes sir, actually ang akong investigador gindirect ko na nga makipag-angot sa mga
pamilya sa atong biktima para kung ano ang ilang pwede matag impormasyon sa aton isiga sa background sa atong biktima is either may nakaaway siya o previously may tao siya na istorya o ano nga may threat sa kabuhay niya para matagaan natin sa sir, sa matutukan natin ba kung dahil ang gulo, kung ano klase ang gulo, pag nangaging patay siya. Aside sa hamon nga ginatutukan sa buong parte sa drugs, kasi pala may ibang na-attach na informasyon parte sa kung sino ng tao o kung may threat kuning atong biktima. With that note, Colonel Garingano, salamat kisang time mo always sa Action Radio and hopefully matagaan ni justisya ang napatay nga biktima, Colonel. Yes sir, maraming salamat kay rest assured nga tutukan nato ini no basta nga malabas punto nga para sa kaso ng ating mga suspect. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! There you have it, si Police Lieutenant Colonel Lowell Garingano, ang hepe sa La Carlota City Police Office. Ang konti sa pagluta pagpatay sa empleyado sa La Carlota City Water District kahapon sang hapon nga si Jemmy Tortosa. Sa muna mga anggulo so far nga ginausoy sa to kapulisan, ginatry nila nga masolbar. Ini kay may direktiba na si RD, Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco nga hatagan solusyon ang ini nga kaso dira sa may syudad sang La Carlota. Mayong ugto dira kay Toto Jonel Halurina sa Isabela ga monitor gid sa pamilya Laparan, Labiego, Torbela kag Esperanza. Ginatamyaw kamo ni Madam Connie Laparan sang Barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Si Mike Jan sa Moldisi ba ara man ga monitor man sa ato. To kanami pa aratsada karang kada chimpo ko lang alang na gito. Ang inyo palatuntunan na balita banat bulig sa ugto, Sabado nga presentation liwat ini magatakop. Mabalik naman ini sa Lunes, upod na sa inyo sini regular anchorman sa sini nga palatuntunan. Masunod ang programa This Is My Life, upod kay Aksyon Welma Sugaton, magasunod sa diligid lamang Madugay. Upod diri sa aton nga mga patrol unit force in action nga nagpalagad karon nga hapon, Aksyon Artay Hupon, Aksyon Alvin Graba, Aksyon Marlon Hinovaya, Aksyon Zel Minardo, upod man kay Aksyon BJ Apasible, Aksyon Nelson Pateño, upod diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Upod diri sa aton nga IT expert, Sir El Rey Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. By the way, ginapauna ko sa inyo, madula ko guro mga 4 kadlaw diri sa Aksyon Radio. So good Lunes, no? May importante lang nga seminar nga tambungan, no? Madula ko 4 kadlaw diri sa Aksyon Radio Bacolod. Balik ko guro Biyernes, most probably, no? Sa ngalan ni Aksyon Rex Cantong, ang inyong regular ng kurma sa Siliga Palatuntunan. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Kita karon sa Aksyon Report, Afternoon Edition, kag Aksyon Night Patrol Program. Package deal niya, Sir El Raymond. Abi mo, non-stop. Abi mo, may stop ni. Non-stop nito'y. Ako pa. Ay, birthday. Salamat, Gin, sa inyo pamamati. Happy weekend. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.